Sa number 7, sa Banwa sa Murcia, isa ka tricycle driver patay sa pagpaniro kainasang aga. Gintiro sang gunman ang nagaangkas sa motorsiklo ang tricycle driver sa Purok La Roca, Barangay Santa Rosa, Banwa sa Murcia, kainasang aga. Nagabiyahe ang tricycle sa 49 anyos ka lalaki kag siya ang may gindulong nga mga pasahero nga estudyante sa Lopez Haina antes nagluntad ang pagpaniro. Sunod sa kay Police Captain Honey Labaro, ang hepe sa Murcia PNP, dead on arrival sa ospital ang biktima. Nagagawa sa investigasyon nga ginsundan ang biktima sang duha ka mga sospek nga nagaangkasanay sa motorsiklo kag paglapot sa Purok La Roca, gintiro siya sang gunman. Ang mga sospek nakasuksok sang bonnet kag hood. Naga-backtracking karon ng kapulisan sa posible CCTV cameras nga naka-capture sang video sang mga sospek. Sa karon, wala pa sa may nakitaan nga motibo sa pagpatay sa tricycle driver. Suno kay Labaro, isa lang ka lugar sa Purok Relocation, Barangay Santa Rosa ang biktima kag ang kagawad nga ginpatay sadtong Enero 26 apang hindi pa nila mahambal kung konektado ang duha ka mga insidente bangod padayon pa ang investigasyon.